Action Hotline. Aran na si Chief Inspector Rufino Tanyedo, no? Ang Fire Marshal sang San Carlos City PNP. Chief Inspector Tanyedo, sir, good morning. Sa Action Marlon, dari sa Action Radio Bacolod. Yes, sir. Good morning, sir. Good morning. Yeah, salamat gid sara kabalo kong medyo sako kabadar subong. I-check ko lang ining sunog sa kolehiyo di Santa Rita Private School kagabi. Ano sir ang latest investigation sang Bureau of Fire Protection San Carlos City? Sa subong, sir, ongoing pang aton nga investigation. Kay ongoing man subong aton nga mapping operations. Aha. Kay ti kadamo sa mga debris nga nahulog. Alin sa third floor, no? So muna subong na mapping tayo subong. Okay, isagid sir sang gusto ta mabalaan dire kun amo gito kalawig sir sa mga inuras man antes mapalo ang kalayo. Ano ang rason ni sir? Kay sir, dito masulod, sir, ang dito masulod ang building. Kay ti sa likod na una. Aha. Kagang aton nga building, nakalahulog ang mga debris kay tungod nga kahoy ang iyang slab. So dito masulod, kay nalakta na kitang kalayo. Aha. Kagang urat nga nadependeran ang iping niya nga building, kagang sa tiyak man ng simbahan. Aha. So mo itong mo sa aton nga cover exposure para di maglapta kalayo. Okay. Why pa man sir so far sa estimated cost sang damage sa sining sunog? So far sa sir, ang aton estimated cost is 18 million more or less. Ba ko dako gali sir sang damage Yes, sir, sir. no? Based na siya sa aton area competition. Okay, ang Kolehiyo de Santa Rita isa sa ginakabig iconic building sa syudad sa San Yes, sir. Carlos. May mga importante nga pagkabutang or papeles sir nga nasunog ban kag daw may ara pa library, may ara treasurer's office sir Tanyedo? Yes, sir. Sa subong, sir, bago ta mapil sa ng treasurer's office, nakuha ta sa ilang ang mga documents na malang mga boss, sir. Aha. Aha. So may mga importante gid sir nga papeles nga nasunog gali. Aba pa sir ang aton visit interview, sir. Italakot ta para sa mga tao rin nga natungdan para malating ko na mga documents sa sunod nila. Okay. Kagabi sir, na-monitor ko sa imo sa una nga report diri sa Action Radio, may 3 ka mga madre nga naglain na pamatyagan. Wala man sir sa Yes, iban pa sir. nga nahalitan nga persona magluwas ni 3 ka madre. Wala naman, sir. Wala naman. Pero okay naman sir sitwasyon nila. Sir, sir, nagawa naman sila. Aha. Are sir, ang sitwasyon sa building kantuan ko sir, matapos ka mapalong ang kanayo, may information nga gipalabot sa imo sir, ano ang initial nga plano man? Pwede ba nga ma-renovate or i-demolish na lang inang ang inang building na? Upon sa assessment, sir, ang left side ng building, kung nakula, sir, ang so subject for demolish. Pero ba't hindi kita makasabot sila kay need man na siya nga aton nga structural integrity, no? Kaya makahambal sila sa aton nga structural engineer. Aha. Kasi ito ko, sir, kung makita ito, sir, puro lang sa dingding, wala na slab, eh. Oo. Mabalaan taman na sa ulihi, no? Way pa ka mo Yes, sir, sir. initial sir nga gintunaan sa ngalayo, way pa ka mo so far. Wala pa, sir, kasi other investigation pa, sir. Aha. Ano situation da subong sir, ang may pilagyapon da ka mga dalan nga temporary nga naging close? Sir? May pila ka dalan dara sir nga hindi temporaryo ang nagiging pa sir ha? Wala na, sir. After gabi, sir, pag fire out, sir, open naman ang aton ng mga dalanon. Aha. Ang klase sir, automatic kanselado. Sir, yes, sir. Automatic na rin sa aton site parado. Sige. Sir, makontak lang kami sa imo liwata for more information angon sa ning sunog. Salamat kid sir Kanyado. Good morning. Tanyado, Yes, sir, good salamat morning. kid. Okay, sir. Good morning. Action Hotline. Kini nga gaw lang ang time ni Bureau of Fire Protection Fire Marshal San Carlos City Chief Inspector Rufino Tanyedo.